Inin DigiCast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapangunang nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyari ng top story subong adlaw, Abril 23. Vice Mayor Alcide Familiaran gintawag nga political harassment ang pagpasaka sa reklamo batok sa iya. Tagiya sang duta nangayo sang 60 dias para mahakot ang gintampok nga basura sa higad sang Sumag River. Indian national nga driver sing Innova na nakabunggo sa nagaprosesyon nakagwa na sa prisuhan matapos makapyansa. 5th District Representative Dino Yulo nagpasalamat sa suporta sang Partido Lakas sa iya kandidatura. Kag sa good vibes, authentic Japanese food nga affordable ang gina-offer sing isa ka restaurant sa Bacolod. Initanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, 16% na lang sang traditional jeepney sa Bacolod ang hindi consolidated. Sa ginpatigan niya consultative meeting sa Committee on Transportation kag City Planning and Development Office, ginpahayag ni Councilor Alvictor Espino nga base sa data, may 16% na lamang sang public transport sa syudad ang wala nagapa-consolidate. May 605 na mga nagabiyahe ng mga modernized jeepney units kag may 1,266 ka mga drivers kag operators sa mga traditional jeepney units ang natigayo na nga nakahingagaw sa pagpa-consolidate. Ang public consultation kabahin sang tikang sa Bacolod LGU sa pagpasiguro sang katumanan sa natukod nga local public transport route plan sang syudad nga naghatag giya sa Public Utility Vehicle Modernization Program sang Department of Transportation paagiman sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. And we have been assured that we are almost compliant. Near compliant or sa ako ngayon pagpati compliant sa programa. May face off ayan. Likely. Well, if you look at the trend, no, inevitable nga madula na lang ni tanan. Subong the modalities for transportation are totally migrating to renewables, not just electric. We are also looking at, the industry is also heavily looking at hydrogen-powered vehicles. Sa number 9,
Ika-4 nga tranche ng community kitchen nga pamunuan sa probinsya sa Negros Occidental gamit ang pondo gikan sa Malacañang ang pagasugudan buwas Huwebes. Sunod kay Provincial Administrator ni Frando Diaz, sa 50 million pesos nga release ang Malacañang, 31.9 million pesos na diri ang nagamit bilang bulig sa mga apektado sa bulkan Kanlaon. Ini nagalakip sa mga feeding pinaagi man sa community kitchen, kasubong man sa pagbakal sa materyales sa relocation sa siyudad sang Bago. Ang damlag pa 14 million pesos nga ginpain para kuntani sa materials and labor para sa relocation sa mga apektado man sa Lakasiliana, ang gingamit na lang anay para sa iban nga mas labing kinahanglanon pending sang approved nga plano suno kay Diaz. Wala nakakuha sang clearance ang Lakasiliana para sa proposed relocation site sini. Sa tion nga may patod na nga plano suno kay Diaz, hatagan ini sang pondo sang probinsya. Inang mga plano, relocation na permanent, evacuation na permanent, wala pa sang plano ang iban nga LGUs like La Castellana and ang Bacolod. But once the plan is there, we will help, no? Either iya ka provincial na fund, no? Or we will try to look for sourcing sa national government. So, but it has to be a definite plan, no? Kung wala na kabudlay kanugon sa kwarta nga i-set aside ta when there are pressing requirements subong sa ato. Sa number 8, pagtala na sa green route o rota para sa mga electric jeepney sa syudad kag paghinyo sang pondo para sa upgrading sa Bacolod Silay Airport. Kabahin sa igapresentar sa Bacolod LGU sa pagbisita ni DOTR Secretary Vince Dizon sa Biyernes. May 3 ka mga rota nga para sa mga magabiyahe nga electric jeepney sa Bacolod ang tubtob karon, wala pa maaprubahan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sunod kay Councilor Alvictor Espino, kabahin ni sa igapresentar ni Mayor Albi Benita sa natalana nga pagbisita ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon sa syudad sa Biyernes. Gindugang ni Espino nga maghihinyo man sang bulig ang Bacolod LGU gikan sa pamunuan sa DOTR agod nga matigayon ang upgrading sa Bacolod Silay Airport sa Barangay Bagtik sa syudad sang Silay. Ginpahayag sadto ni Mayor Benitas nga may 400 million pesos na nga pondo gikan sa TIAZA kag CAAP para sa renovation sang terminal facility kag improvement sang runway. Ang primary concern gid ni Mayor Albi, aside from that, but also of equal importance, is the additional funding of the OTR for the Bacolod Silay Airport, so that we can also be now considered as a regional hub. Pwede na siya maobra as an international airport. Sa number 7, away sa mga mangunguma sa irigasyon nagresulta sa pagpanglabo. Isa ang napatay. Patay ng isa ka mangunguma matapos ginlabo sa isa man ka mangunguma sa purok ng sitio Manglunod sa Barangay Quezon sa San Carlos City, Martes ang aga. Ang biktima ang ginkilala sa kay Hil Lopez, 57 anyos, samtang sospek ang ginkilala naman sa kay Arnold Laranyo, 35 anyos. Ginsiling ni Police Major Ronald Santillan, ang Deputy Chief of Police ng San Carlos City PNP, gantes pa man natabo ang insidente, may ara na sing hindi pag-intsendihanay sa tunga sang duha angod sa irigasyon sa ilang atalamnan. Dugang pa ni Santillan, nagaatubangay ng duha sa barangay, pero liwat naman nga may nagluntad nga komosyon sa tunga nila, tubtob agin labo ni Laranyo si Lopez sang makapila ka beses nga nagresulta sa iya nga kamatayon. Giliyon man nga nagsungka ang suspect matapos ang krimen. Sa number 6, Indian National nga driver sang Innova nga nakabunggo sa nagaprosesyon ang nakaguana sa detention cell matapos nga makapiyansa. Nagbayad sang 60,000 pesos nga piyansa ang Indian National nga si Jagprit Singh nga mong nagadrive sang Innova nga nag-arado sa mga nagaprosesyon sang Biyernes Santo sa Barangay Alangilan sa Bacolod nga nagresulta sa kamatayon sang 3 ka mga persona kag pagkasamad sang 16 ka iban pa. Iniging kumpirmar ni Bacolod City Police Office Director, Police Colonel Jorasti Coronica. Napasaka ng reklamo nga reckless imprudence resulting in multiple homicide, multiple physical injuries, kag damage to properties batok sa iya sunuman kay Coronica.
ginrelease na gikan sa detention cell sang Police Station 5 si Singh. Sa number 5, DNA gikan sa mga tulan sang tawo nga nakutkutan sa langilan kag DNA sample sa mga himata sang missing nga persona wala nagamatch. Wala nag-match ang DNA samples gikan sa mga tulan sang tawo nga nasapuan sa barangay Alangilan sa Bacolod, pati na mga DNA samples gikan sa pamilya sa itong 3 ka mga na-missing nga persona sa Bacolod. Ining ginkumpirmar ni Bacolod City Police Office Director Police Colonel Jurasti Coronica. Bulan sang Enero, sang may nakutkutan sa kampo nga mga tulaan sang tawo. Dakong pagpati sang pamilya sang 3 ka mga persona nga na-missing nga mga tulaan ini sa ilang mga himata. Sanday Loribel Antiquera, Joem Villacuber, kag Jonel Nangan sa barangay Mansilingan ang na-missing humalin pa sa nagligad nga tuig. Gani patigayon ng DNA tibaluan kung mag-match ang ilang mga DNA pero nag-negatibo ang resulta. Sa number 4, tag-iya sang duta nangayo sang 60 ka adlaw para mahakot ang mga gintampok nga mga basura sa higad sang Sumag River. Ginapaabot na lamang karon sang City Legal Office ang affidavit of undertaking nga manggikan sa tag-iya sang duta sa kilid sang Sumag River sa Barangay Sumag para mahakot ang mga ginpangtampok nga basura sa iyang propiedad sa sulod man sang 60 ka adlaw. Ginsiling ni City Legal Officer Carol Joseph Chu nga nagpasalig ang property owner nga matigayon ang cleanup matapos nga maserbe sa nagligad nga semana ang cease and desist order sa ginakabig illegal dumping sang basura. Kahapon sa naserbe man ang City Legal Office ang separado nga cease and desist order batok sa isa pa ka property owner sa barangay Punta Taytay nga pareho man nagpatampok sang basura nga gingamit nga filling material sa iya gina-develop nga duta. Ang City Legal Office supod sa Benro ang nagpatawag na sa mga property owner, hauler sang tinambak ng mga basura, kag mismo tag-iya sang propiedad sa aray dump site sa barangay Mandalagan para sa isa ka technical conference sa Buwas. Ay kapunan niya na then ma-total clean up lang. Because of that commitment, may kaso pa nga We'll see lang taon ta. Kaya wala pa man nato na bato ng ilang mga affidavit of undertaking, then there are ordinances violated, so may mga fines nga i-impose. So we will have the technical conference sa Thursday sa ila naman. Sa tracker kag sa gingkwaan sang basura. Ang pinutuyo is resolution to the end nga ang removal, total clean up sang mga basura nila. Sa number 3, alkalde sa Banwa sang Candoni may madamo man nga palamangkotanon angot sa nangin rekomendasyon sang pagpaidalom sa iyang Banwa sa orange category sa ginapaabot nga piniliay. Sa interview sang katapos ng media kay Mayor Ray Ruiz sa iyang assessment matawhay man ang sitwasyon sa Banwa sang Candoni. Gani sa ginpahibalo siya sang recommendation sa pagpaidalom sa orange category, may mga pagpamangkot man sa iya kung ining may kangtanan sa pagkapatay sang anom ka mga katapo sang rebelding NPA sa encounter sa tong November 2024 kay para sa iya isolated case ang natabo kag wala man sang kangtanan sa eleksyon. Pero klaro niya man nga kung amo ang gidman sini ang nangin rekomendasyon, bukas siya sa pagbaton sini. Mayo man gani sunod sa iya nga may kasiguraduhan ang seguridad sang Banwa. Gin-recommend sang Provincial Joint Security Control Center ang pagpaidalom sa orange category sang Banwa bangod sang armed threat. Pending sa karon ang approval sini sang COMELEC sa Manila. Ang 31 sa 32 ka mga Banwa kag syudad sang Negros Occidental nga nagalakip sang Bacolod City ang yara sa green category ukon mga lugar nga wala sang concern. Actually, inform ko nila nga possible nga mag-orange ang Candoni sa sini nga palabuton ng eleksyon. Actually na may mga damo man ko nga mga palamangkotanon bala. Nga dapat yung paidalom kay sopa daw nakita ko do tawhay mo lang di ang sitwasyon sa amon. But
Okay man lang, wala man problema. So far, kung if-ever din man ipadalong sa orange category, so far wala man gid masyado problema. Mas mayo ganina at least bisan paano kundi may mga ari tadi nga mga otoridad nga maghatag sa kasiguruhan niya para nga mapamintain niya ang katawhan ng kalinong sang kalabuton ng eleksyon. Sa number 2, suporta sang Partido Lakas CMD siya nga kandidatura sa 5th Distrito ang labing ginapasalamatan ni incumbent Congressman Dino Yulo. Sa interview sa media kay Yulo, iya ginpasalamatan ang Directorate sa Lakas CMD, lakip na si Congressman Stephen Paduano sa pagtibong sa iya nga kandidatura. Nalakip sa mga kalyado niya, mga mayor sa 5th District nga mo Sanday Elia Garcia Yulo, sang Banwa sang Moises Padilla, Rumayla ni Cor Magilimutan sa Lakasiliana, kag Nadi Arsayo sang Hinigaran. Pero iya man ginsiling ang labing importante nga endorsement ang mga gikan sa mga pumuluyo, kag ining matabo sa adlaw na sang piniliay. Ginsiling naman ni Paduano nga sang Martes sa national meeting sang Lakas, yara man nagtambong si Yulo, pagpakita man sang suporta sang partido sa iya. Lakip sa mga nagtambong sa national party meeting, Sanday Vice Mayor Alcide Familiaran nga mayoral candidate sa Bacolod, Attorney Ruina Lizares, mayoral candidate sang Talisay City, re-electionist nga si Mayor Salvador Escalante Jr. sang Cadiz City, kag Mark Goles nga mayoralty candidate sang Silay. Samtang, iban nga mayoral candidates nga katapos sa Lakas sulok kay Paduano ang nagalakip sanday SB Anyaho ni Cor sa Lakasiliana, kag Miguel Angelo Yulo sang Isabela. Si Yulo ang pagabunggoon ni board member Anton Oxenio sang Partido Federal ng Pilipinas. Damlag pa dala sang alyansa sang Nationalist People's Coalition, gintibong na ni Governor Eugenio sa Lacson si Oxenio, bagay nga ginasuportahan man ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Well, of course, no, sino hindi may gusto, no? Pero pinaka-importante yung endorsement nila to, no, ang magalit sa pumuluyo, no? Labi na kita sa Mayo 12, no? Kag di na ang pagpapit na to, no? Ato na nakita na sang pumuluyo na to kung sino nagkarapat dapat, no? Nga maging congressman. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, ginakabig karon ni Vice Mayor Alcide Familiaran nga isa ka political harassment ang natabo nga pagpasaka sa reklamo sa ila sa ombudsman. Sang 3 ka mga anay job order nga nag-aligar, ginapaobra sila sa sulod sang balay sang BC Alcalde. Yari ang report. 3 ka tuig nga naging job order worker ang anay barangay Kagawad sa Bacolod, pero humalin sang 2019 hasta 2021, iya ginpahayag nga sa sulod balay siya ni Vice Mayor Alcide Familiaran nagatrabaho sa baylo nga sa Bacolod City Government Center. Ang hindi niya mabatas ang ginaligar pagbaltrato sa iya sang misis sang BC Alcalde nga anay administrative officer sang General Services Office. Pag-start din sa GO, wala dito ko tirang GO sa NGC, tirang ikuya. Pag-pandemic ako itong bulig, kami sang iya nga kusinira nga GO man, nga da mga pasildo sa syudad, pero da mga pangluto sa ilang balay. Gani isang Abril 14, isa siya sa 3 ka mga anay JO nga nagpasaka sa reklamo sa Office of the Ombudsman for the Visayas. Ang sakit ang napatsagon, magwanta ko obra, pero ang pagyaw-yaw niya sa akon ko kasi pala ang bilang di ko napalipatan sa bilang kong kinabuhi hasta supong. Buwas madamdaman ko na sakit ang din ko, hamak mahamalong ka nga gaga ka nga literate ka, halin ka di. Kumuran sa sudaan, hindi pa bangod niya sa akon nga, hindi kaon ko kung sudaan niya yung padalay niya sa store. May ka na bala nga ahaw nga karoon ko, isipon mo, pagpabangod mo, hindi kaon ko. Duwa pa sa mga lalaki nga tagreklamo ang nagaligar, nga ginihimo sila nga personal driver kag masami hardinero sang BC Alcalde. Wala pa sa may nabaton nga kopya sa reklamo si Vice Mayor Familiaran. Vice Mayor Familiaran. Pero iya ginpathag nga sang nag-COVID-19 pandemic sa iya nga balay nagtrabaho ang mga job order workers nga nagpreparar sa mga pagkaon kag kinahanglanon sa mga apektado nga pumuluyo. Para sa iya, isa ka political harassment ang reklamo batok sa iya kag sa iya nga asawa, ilabi na karon nga nagahilapit na ang adlaw sang piniliay. Wala ako nakabenefit.
ang family ko wala naka-benefit sa sina nga pag-duty nila diri sa aton panimalay. Ang publiko amo ang naka-benepisyo sina sang aton outreach program nga ginahimo. Again, suliton naton using our personal resources. I think kung hindi ko magsala, lapit isa ka tuig or more than a year ang ina nga isyu nga politically motivated, ang timing during election para gubon ang aton ngalan. Si Familyaran ang nagapapili karon sa pagka-alkalde sang syudad bato kay incumbent Congressman Greg Gasataya. Nagapati siya nga kasubong sa mga anay reklamo nga ginpasaka man batok sadto sa iya ining gileon man nga mabasura. Kag sa good vibes, authentic Japanese food nga ginhimo nga affordable para sa tanan. Ining gina-offer sing isa ka Japanese resto sa Bacolod City. May Japanese burgers man sila pareho sang EB kag Karage Burgers. Kag yari ang report ni Romeo Sobaldo. Ini ang best seller nga Tantamen nga ramen. Pork tonkatsu soup sa sesame paste nga base. May noodles, nuts, ground pork, vegetables, kag slice ang tamago. Pwede mild ang kakahang, pwede man very spicy para sa mahilig sa mga makahang. Ini naman ang Mount Fuji Ramen, creamy tonkatsu soup, noodles, kag mayara sang Bull Mountain sang bean sprout, pork chashu, vegetables, egg kag naruto. Duha lamang ini sa 8 ka mga klase sa mga ramen nga gina-serve diri sa may kansya. Isa ka authentic Japanese burger and ramen house sa 27th Lacson Street sa Bacolod City. Basta gani lunchtime o kung dinner time na, ginadagsa sang tawo ang ilang ramen. Sa isa mo ka bowl sang ramen, mabusog ka na. Aside from ramen, mayara man sila sa mga all-time favorite Japanese food pareho sang gyoza nga dumpling. Mayara man sang karage, kung deep fried nga chicken, cheesy mango maki. Kag, ang sa itsura pa lang, makalalaway na ang tempura ebi. Kag pati kids, maka-enjoy man sa Japanese food, kay man, mayara man diri sila sa Japanese burgers. Ang ini nga red burger, amo ang ebi burger. Deep fried shrimp patty nga may vegetables kag special kansha burger sauce. Mayara man sang karagi burger. Ini naman niya ang black burger nga ang patty himo sa deep fried chicken. Kag ini tanan, pwede mapare sa popular nga Japanese iced tea nila kag kung gusto mo, mayara man sang shakes. Ini tanan, ang ginhimo nga affordable para suwak sa budget sang Filipino families nga mahilig magkaon sang Japanese food o kung gusto mag-explore sang Japanese food. May mga set meals man sila kag bundles para mas makabarato kapagid. Authentic Japanese food nga suwak sa panapor mo, suwak pa sa bulsa mo. Kagantes kita magtakop, of course, shout out sa aton yung mga live viewers sa Facebook, kay Les Lucena, kay Sir Ray Tinosan, mayong hapon sir, kay Lindol Sunyo, subong kay Leo Litok, kay Romel Galio, kay Sir Nani Grande, sa Moises Padilla, kag subong kay Jover Aquino, kag kay Ma'am Mirna Clavel, sang Payaw Binalbagan. Kag amuyad to ang top stories of the day, tubtubwas, ako si Nico Dalfin.